Alright, so good morning no mga ka-PN. Kag sa aton nga mga live viewers dira. So ari kita diri subong sa may barangay San Juan Molo no. Kag diri sa Piakya is barangay West Habog-Habog Molo. Sa diin namoy ni ang sitwasyon sang area nga nasunugan no. Isa ka semana matapos ang nasambit sini nga insidente. So kung makita nato na matamat na nilang ginabistahan no ang ila sini nga mga panimalay kaga matamat naman sila sini nga ginatukod liwat no agod nga may maistaran sila kay temporaryo dito sila sa may Baluarte Elementary School no nga nagsilbi nga ila sini nga evacuation center. Right, so kung makita naton ginaamat-amat ini nila kayo ginapatindugan ini nila sang bag-o na naman no nga mga framework sang ila sini nga balay. So may nagapamanday nga mabatian naton makita naton may mga ari man diri nga ano sang hollow blocks no. Mga ka-PN ginatingwaan ini no sa mga biktima nga makayo liwat or makatukod sila liwat sang ila sini nga balay diri kay di na panghatagan naman ini sila sang cash aid no agud nga makapian-pian ini sa ilang gasto kag makabakal sang materyales no para sa ila sini nga liwat nga pagtukod sang ila sini nga panimalay. Alright, no, so diri sa Piak mga ka-PN ang West Habog-Habog Molo no sa diin kung makita naton may mga kawayan naman diri kag iban pa nga mga materyales nga pagagamiton ini nila no agod itukod liwat ang ila sining balay no para maistaran liwat nila mga ka-PN. So muna diri ang area no 1 week after that fire incident nga nagluntad sadtong January 18 no kaganhon to mga ka-PN around 4 o'clock sa aga na sunog ang amo sini nga area diri. So kung makita naton dira sa may West Habog-Habog Molo medyo gamay pa lang no ang umpisa sang pagtukod diri sang ilang mga panimalay kiti I'm not sure kung anong diring area nga ni kiti do medyo lutakon do hindi pa nila patindog mayon no kiti ang area nga ni is do hindi pa sila makakutkot hindi pa sila butang gid sining mga haligi nila no pero ara naman mga ka-PN no ara kung makita naton mga tinumpok nga kawayan and if I'm not mistaken no do medyo na pangtabas na pang utod-utod na no na panglagari na ini sa iya nga mga takos kag I'm sure man nga paggamiton ini nila sa pagtukod liwat sang ila sini nga balay para sa pag-uumpisa na naman sing bag-o nila nga pagpangabuhi no diri sa may nasambit nga area. Ano kung makita naton mga ka-PN na mo ining isa ka trahedya nga natabo diri sa aton nga mga kauturan diri sa may West Habog-Habog Molo ug sa may barangay San Juan Molo mga ka-PN. Alright, so mo ining latest nga update gikan diri sa may distrito sang Molo no mga ka-PN. So sa liwat ini si RM Kalantas. Mayong aga.